Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa ini. Updating niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station niya FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga national ID nakitaan sa basurahan sa mall. Financial aid para sa mga hog racer si panagtag sini nga Disyembre. Partial road closure ipatuman sa Burgos Circumferential Road sa Buas. Anom ka mga persona arestado sa bypass operation sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, Secret Lagoon sa tripping na ruming, kag ginpaagi naman sa arts ang pag-amlig sa palibot sang isa ka environmental advocate sa Baganihan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, good news para sa may mga plano nga outdoor activities sini nga weekend. Wala sang may na monitor nga weather disturbance ang pag-asa. Sunod sa Weather Bureau, ang hangin nga amihan na mo ang nag-aapekto sa Luzon, samtang easterly sukon hangin halin sa Pacific Ocean naman ang nag-aapekto sa Visayas, ilabi na sa Eastern Visayas. Sa pangkabilugan, wala sang may na monitor ang pag-asa nga bagyo sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Mangin mainit ang lakat sa panahon sa Visayas, pero posible man sa gihapon ang hinali nga pagbubo sang ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorm, pero ini ang magalawig lamang sang isa ka oras. Sa number 9, pito ka mga local government units sa Negros Occidental ang eligible nga maghatag sang performance-based bonus para sa mga empleyado. Sa listahan sa Department of the Interior ng local government, nalakip sa eligible nga maghatag sang 2022 PBB among Bago City, Himamaylan City, Sagay City, San Carlos City, Silay City, Talisay City kag Banwa sa Ginubaan. Nalakip man sa sarang mga tagan ang mga LGU officials. Sa Western Visayas, 24 tanan ka mga LGU. Sa mga probinsya, nalakip ang probinsya sa Aklan, Antique kag Iloilo. Sa highly urbanized city, yara ang Iloilo. Wala sa listahan ang Negros Occidental kag Bacolod City. Patag ni Provincial Administrator Rifrando Diaz, sang 2022, hindi passer ang Negros Occidental sa Seal of Good Local Governance sang DILG. Para sa 2022, naging basehan sini ang 2021 performance ng LGU suno kay Diaz. Next year, pwede na ma-release ang PBB kung nasulod kita sa SGLG. So again, so next year pa ang PBB. Okay, yes, that's how it is, no? Ang sining SGLG will be the basis of PBB nga ma-release mo the following year. No? Does that mean na wala PBB ang capital this year? Wala kiti ang 2022 wala kita SGLG. Sa number 8, partial road closure ang ipatuman buwas sa Burgos kag Circumferential Road para sa Festival of Lights. Nakahanda na ang pito ka mga performers nga magapa-indis-indis sa Festival of Lights Parade buwas sa Bacolod City Government Center. Sunod kay Councilor Jason Villarosa, ang pamuno sa Committee on Tourism sa Konseho, halin sa SCI-WNU, hindi na maglabay ang parada sa Mega World sa the Upper East. Sa Bailo, mag-aagi ang parade sa Dalan Burgos kag Circumferential Road pakadto sa BCGC. Gani ipatuman ang partial road closure halin launa sang hapon tubtub 9 sang gabi para sa parade nga pagasundan sang Christmas light switch on ceremony sa BCGC. Ginatinghuan man nga matigayon ang simultaneous switch on sa Bacolod Public Plaza. Sa number 7, anom ka mga persona ang dakop sa bypass operation sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod kagabi. Kapin sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu ang nakuha. Anom tanan ka mga persona ang gindakop sa bypass operation sang Provincial Drug Enforcement Unit kag Police Station 8 sa Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport, Bacolod City sang kagabi. 3 ka mga babae kag 3 ka mga lalaki ang naabtan sa operation sa lugar. Subject sang operation si Avon Grace Diamante Andal, residente sang Purok Araw, Barangay Vista Alegre sa Bacolod.
nakuha sa iya ang 75 grams sa ginapatian shabu kag may estimated market value nga masobra sa 500,000 pesos. Pasakan sila sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 6, Bacolod PNP ang naka-alerto batok sa posible pag-atake sang grupo nga nagapanulod sa pawn shop. Nagpasalig ang Bacolod City Police Office nga wala sang dapat kabalakan ang mga negosyante sa Bacolod, labi na ang mga pawn shop. Bangod naka-alerto sila matapos ang natabo nga broad daylight robbery sa isa ka pawn shop sa Colon, Cebu City isang weekend. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, ang Deputy City Director for Administration, may 4 ka team sang SWAT ang BCPO kag mas ginpabakod ang monitoring agud mapasiguro nga wala sang kabalakan ang mga negosyante sa syudad. Dugang pa ni Brillo, wala man sang organized crime group sa Bacolod bangod madugay na nga nabungkag ang mga katapo sang robbery group. Naaresto na ang mga suspect nga nanulod sa pawn shop sa Cebu, pati na ang mastermind. Bulan sa Pebrero, sang ginasulod sa mga kawatan ng Gaisano Mall sa Silay City, kag ginpangkawat ang mga alahas nga ginabaligya sa isa ka estante. Sa number 5, DSSD maghahatag sang assistance sa 13 anyos nga babae nga giniligar ginhimuslan sang tag-iya sang boarding house sa Bacolod. Naaresto kahapon sang katapos ang Women and Children Protection Desk sa Bacolod City PNP ang 40 anyos nga e-bike driver sang ginreklamo sang pagpanghimulo sang 13 anyos nga menor de edad. Ang biktima ang yara naman sa paginakop sang Department of Social Services and Development sang Bacolod. Suno kay DSSD Bacolod Head Alma Agustilo, ipaidalom sa psychological debriefing ang biktima antes pa man ipaidalom sa ilang custody. Magabulig man ang DSSD sa pag-file sang kaso nga statutory rape batok sa suspect. Nagwa sa pagpangusisa sang WCPD nga ginhimuslan sang e-bike driver ang biktima samtang wala ang amay sini nga nagatrabaho bilang manug-ihaw. Bulag na ang ginikanan sang bata kag sa boarding house ang e-bike driver sila temporaryo nga nagapuyo. Ang facilitation tas ang anya nga pagpa-process ang filing sang kaso. And kung ara na ang bata sa center, may ara na sila program for that matter na. Pero sa amo ni wala nga kaangay nga insidente, ano ginang papel sa DSSD mo ang process gid sa sugod asta? So ang process is we are the one nga may referring party kami gi-refer din sa center sang bata. Immediately gina-rescue naman ang bata ginakwa for protective custody, ginabutaan ay sa temporary shelter until i-process natin sa facilities ng institution nga kung sa diin ga-cater for that cases. Sa number 4, nagapabilin nga wala sang naganar nga income ang Bacolod Youth Home Foundation sa pagdumala sang Mascara Festival. Pero syudad sa Bacolod nagapabilin nga kontento sa performance a pesar sang deficit. Ginpabutyag ni Mayor Albi Benitez nga kabos ang income sa Bacolod Youth Home Foundation Incorporated kag wala ini gihapon nakaganar sa duha ka tuig nga pag-handle sa Mascara Festival sa Bacolod. Wala na ginanunsyo sang alkalde ang gintabon nga kantidad sa income deficit. Pero suno sa iya, may mga events abi nga luyag niya nga matigayon agud mangin matahom ang selebrasyon. Inibisan pa ginbuhinan ang mga mascara events sa tinilikdan nga selebrasyon. Bisan wala man sa naganar nga income ang syudad, ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa, ang pamuno sang Committee on Tourism sa Konseho, nga kontento sila sa pagpadalagan sang festival, ilabi na sa kadalagan nga nalabot sa tuigan nga festival sa bahin sang negosyo kag ekonomiya. Ang foundation ang natalana pa nga mag-submit sang financial statement sa Konseho. Number 3, ginaprubahan na ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson ang resignation ni EEDD Head Lucille Helvolea. Sa resignation letter ni Helvolea nga naka-address sa gobernador, iya ginsiling nga siya ang mag-avail sang early retirement kag ining maga-take effect sa December 16.
Siya nagapasalamat sa higayon nga makatrabaho ang gobernador kasubong man magpangalagad sa probinsya sa sulod sang 37 ka tuig. Siyang nagapasalamat man sa lubos nga suporta nga nahatag sa iya sa halos 4 ka dekada. Sunod kay Provincial Administrator Frando Diaz, silang nagpasalig sang suporta kay Helvolea sa iya nga panibag-o nga katungdanan bilang City Administrator sang Bacolod. Si Helvolea magabaton man sang tanan nga benepisyo santo sa iya nga naserbisyuan, lakip nang iban niya pa nga mga request. Sa karon suno kay Diaz, siyang naga-oversee sa operations sang Cyber Center, Food Terminal kag Negros Residences, mga katungdanan ni Helvolea bilang pamuno sang EEDD. Hulato ng go signal gikan kay Governor Lacson sa pagbukas sang vacant sang amo nga posisyon. Gov has given already the assurance that we will try in every way possible to help Ms. Helvolea succeed as the city administrator of Bacolod City. And of course, the reason being we want to support Mayor Albi and to make sure that his administration succeeds in implementing all the plans, the programs that he has. No? So ari na, nagsulat si Ms. Lucille Helvolea, dated November 16 but received by my office only sang 29, no. Ang iya di nga gina request that effective December 16, 2023 she is opting for an early retirement. Sa number 2, sininga bulan sang Desyembre, target nga ma-release ang bulig para sa mga hog farmers nga nagkalamat siyan sang baboy. Sunod kay Provincial Administrator Frando Diaz na paina ang pondo para diri kag ang ginahulat na lamang ang compliance sa mga LGU kag mga beneficiaries bahin sa mga documentary requirements sang COA. Sunod sa iya, ang Provincial Social Welfare and Development Office ang nag-finalize sa mga supporting documents. Antes pa man ang election ban, ginpatuman na ang pagpanghanda para diri. 10 million pesos ang ginpain nga pondo kag tig 2,000 pesos ang ginapaabot ma-release sa tagsa ka-apektado nga pamilya. Samtang, ginrelease man kaina sa mga benepisyaryo gikan sa nagkalain-lain nga distrito sa probinsya ang mga baka sa idalom sang fattening program. Inikabahin man sang bulig sa gihapon sang probinsya sa mga farmers nga nagkaramat dyan sa baboy. Actually, dugay na available ang funds, no. But it's up for the local governments and the recipients to comply with the documentary requirements sa ginapangayo sa aton nga COA kag sa aton man nga accounting office, no. Again, hopefully ang gusto ta by December dapat hindi na maglapaw. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Kalabanan na nagahinulat sa pag-abot sa ilang mga national IDs. Pero sa Bacolod, may mga IDs nga nakitaan sa basurahan sa mall. Nagalain ang buot sa merchandiser nga si Naima Magundakan sang mabato ng iya national ID gikan sa housekeeping personnel sang 888 Chinatown Square Mall kung diin siya nagatrabaho. Inisang mahibaluan nga sa basurahan nakitaan ang iya nga ID nga malawig naman na ginahulat nga mabaton. Upod sa iya national ID ang mga IDs man sa iya himata nga nahaboy sa basurahan sa mall sang November 29. Nakalabot na ini sa igtalopangod sang Philippine Statistics Authority. Ila na ini ginausisa kag ila man ginahibalo kung paano ini nakalabot sa basurahan sang mall. Masami, ang national ID ang ginadeliver mismo sa balay sang natungdan. Nagligad nga binulan, may ginreport man nga mga national ID nga nakitaan sa basurahan sa Banwa sang Kawayan. Nakigangot naman si punong barangay Herman Bulyo Lasa sa mga nagreklamo nga ID holders nga lunsay mga residente sa barangay 31. Iniagod mapatod kung nanugid ang natabo. I-deliver nila sang isakto ang mga ID kay gimusikan na namon chimpo sir mo sang una-una nga pag-apply namon mo. Sila pa naka tuig nga hulat sang tawo. Na tinuig ito sa sanulang to do 2 years na, 3 years, 2 years na guro no. Pero sakto man ang mga details sa ID nyo ma'am, wala man gupi, wala man guba.
Ay, sakto. Ano Sakto gid siya, malang. kompleto. Kag yani naman ang mga pampa-good vibes nga pabalo namon sa inyo sini nga weekend. Imagine na lang nga ari ka sa sini nga lugar. Nagalutaw-lutaw sa color blue nga tubig nga napalibutan sang kakahuyan. Huni lang sa mga pispis ang imo babatian. Wala sang gahod sang salakyan, wala man sang gahod sa mga motorsiklo. Daw paraiso nga natago sa kagulangan diri sa Negros. Diskubrihon ta ang ini nga secret lagoon buwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, isa ka environmental advocate nga karon executive assistant sang Isabela LGU, mas ginpabaskog ang kampanya sa pag-amlig sa palibot paagi man sa arts sa isla sang Negros. Aray katapo siya sang young environmental journalist nga isa sa mga ginpasidunggan bilang Negros Hero. Aton siya kilalahon sa Baganihan sa Sunday. Barbs, damo pagkita sa mga atraksyon nga kinahanglan patukibon diri sa Negros ang makita na naton sa tripping ni Ruben. Bantayan ta na, nikpati ako doon lang ba? Ito yung kung lagoon nga inaman. I think wala pag-ikod ako. Kag good thing man Barbs may mga environmental advocate kita no diri sa Negros aton man kilalahon sa Baganihan sa Sunday nga nagahatag sang proteksyon sa sini nga mga atraksyon diri sa isa sang Negros. Kag amuyad tong mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!